Yeah, hey! Dumdumunta ang mga baganihan nga sa atong syudad nagdulong sang kadalagan, naghatag sang bugal kag inspirasyon, wala nagdula sang paglaong para kilalahon. Dumdumunta ang kapisan ni Melchor Nava, ang musika ni idol ko Cesar Barreta, ang starstruck nga si Prince Stefan, si Gian Carlos Kapuhon Yapon, ang atleta nga si Rudy Fernandez, ang anay archbishop nga si Gabriel Reyes, world class nga manugamba si Jed Madela, Jed Madela, Jed Madela. Sa patag ng football si Paulino Alcantara, la solidaridad ni Graciano Lopez Haina, ang anay si Visito President Archbishop Angela Damello, Angela Damello. Makalilingo nga ang bahano ni Pero, what's up Chito Ilonggo, musta kada sa abroad? Si Errol Labrado, ang may pinakamadalong nga langoy nga Asyano, world boxing champion nga Ilonggo, ang boksidor nga si Denver Cuello, pero pagid ang tumandok sang kalumpang molo, ang maalwan nga si Don Esteban Juntado. Ano man ang imukaw sa yara may nagasuporta, Ramon Napanse nga gimbalangga kasang masa. Ilonggo niya to, Ilonggo niya to, iasa ang kabot kay Ilonggo tayo to. Hey, yo, second verse. Sila aton pasidunggan kag palakpakan, sila nagdulong sa kasanag kag naghatag kadalagan, aton pangimbulahan ang dagsa ka Ilonggo, sila nagsakripisyo nga wala sang kabaylo, ang kaiso kag kaalam ni Meriam Defensor Santiago, Meriam Defensor Santiago, ang baganihan nga soldado si General Macario Peralta, ang anay at subispo sang Manila si Archbishop Jaime Cardinal C, ang giligay niya tula ni Magdalena Halandoni, Magdalena Halandoni, Magdalena Halandoni, ang big man sang Senado Franklin Grelon, Franklin Grelon, Franklin Grelon, Eugenio Lopez Jr., ang anay chairman sang ABS-CBN, ang sasubong chairman sang ABS-CBN si Eugenio Lopez III, ang prominente kakilala mas PBNC Fernando Lopez, Fernando Lopez, ang anay Associate Justice ang Supreme Court Gregorio Perfecto, Gregorio Perfecto, ang anay Philippine Air Force Chief Vicente Piccio Jr., Vicente Piccio Jr., si Nel Rapiz ang PBB, si Emma Nabatayo sang PDA, ang sexy nga Ilongga nga si Jessie Minjola, si Isabel sana si Jessie Minjola, ang anay Mayor kag Senador nga si Rodolfo Roding Ganzon, ang pelikula nga Yanggaw si Amor Golfo Junior Ayabaw. Oy, bugal kag dumugo nga ako nangin isa ka Ilonggo, kita ginakilala sa bilog na kalibutan, bugal kag dumugo nga ako nangin isa ka Ilonggo. Hey! Ilonggo niya to, Ilonggo niya to, iyasa ang kamot kay Ilonggo tayo to. Hey! Ilonggo niya to, Ilonggo niya to, iyasa ang kamot kay Ilonggo tayo to. Hey! Michael Belisapa, aka Tonyo Boy, iniyan akong instrumento para kilalakon. Michael Belisapa, aka Tonyo Boy, iniyan akong pamaagi para inudumdumon. Musika nga di kalidad, ang bahanon ko nga nagalupan, mga di nagahalin sa ako nga dughan, haning manggal, di ko ginahanglan. SYK unit, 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 SYK unit. Yeah, SYK unit, Convoy, Ilonggo niya to. Peace, yo.